Buhat ninyo, magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kada. Number 1! Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Nelson, kawatan tang tiyanggi ni Barikuson. Ara ka naman, Sutakoy. Ginagabaan ka na lang kay lain-lain yang ara sa sulod sa pinsar mo. Ay, Nelson, si Barikuson among dapat baldugon nga tao. Man kadako kung maganan siya. Ay, ambot lang kung makasaka na sa langit.
Gani dire pala nga daan, buhatong ko nga impyerno ang iya kabuhi. Man mo nang akong misyon dire sa duta, ang magsilyo kay Barikuson. Maminsar bala ako kung sa ano ako makabaldog sa iya. Kag hindi ka matingalan, Nelson, ha? Kung makasudan naman kita sang Karne Norte. Matan, pamati, Ano na, Chutagoy? mapalupad na burador. Tamaran ko magpalupad, Burador, Chutagoy. Hindi ka? Hindi ka gin makapanyaga? Pamati, ha? Amo ng buhaton mo, palupad ka, burador. Tapos dito mo pahugbaon sa atop ni Barikoson. Kag kung ato ng burador sa atop, natural sa kaon mo. Lisensya ka kay huling nga kwaon mong burador sa atop. Kag kung ato ka na gani sa ibabaw atop, tukison mo ang ila atop, kag butungon ang pinakas. Kag dason, butungon mo naman pa ibabaw ang chorizo. Wala man da si Huling. Si Lolo Mores man ang nagabantay. Ay wala sa gali, sa diin sa nagkadto ha? Ambot. Lolo Mores? Ano matan? Mautang ka? Kung mangutang ka, hindi ka pwede makautang. Hindi ko yan mangutang, Lolo Mores. Ang akong burador na sangit sa inyo atop. Kwaong ko. Malisensya lang ko si mo, Lolo Mores. Kaya basi kung masalaan mo ko yung kawatan. Amo na ang gusto nga bata. Nagalisensya kag nagarespitar. Hala, saka na to. Bro, dali ka lang ha. Kibasi kung maabdahin ka ni Albina. Salamat kay Lolo Mores ah. Masakan ako sa atop ninyo ha. Pero basi kung magahod. Wala kaso. Nakaibalo man ako nga ikaw ang nagsaka. O sige na, saka na to. Salamat! Ari na ko sa ibabaw sa atop. Karon, tukison kong nipa. Lolo Mores, ano nang nagakulas man? Doon narong ka ba nga ito na top, how? Si Matana. Nagaano sa nagapangawat? Wala ah. Nagakuha na siya sa iya burador sa atop.
amo gali. Abi ko anay kung kawatan. Arina. Nahunos ko ng chorizo. Karon, ang pinakas naman. Matan! Wala pa makatapos kuha sang imo burador. Wala, palo! Nasiga, kibase kung mahulog ka. Hoolo! Base, magubang amon atop matan. Hindi nagahalong ko! Arina, nakuha ko ng pinakas. Lolo Mores, nakuha ko na akong burador. Salamat, gid ha! Wala ka sumatan ah. Buang panamit sa atong sudan mat ano? Pag gusto kita kaon. Bibinli man si Nelson sa chorizo. Basi hindi lang mabalaan, maabot at siya. Chita ko ubuson to lang ni. Ubuson to lang ng iban para nga hindi makibalo si Chalvina. Kundi wala sang ebidensya nga makuha. Samson. Nagpusta ko sa karira sa kabayo. May nonsyo ko simo. Matuod? Oo. Anong siyatan? Numero 7. Ote, ano dayon? Ang ginhimo ko, nagsakay ko sa tricycad. Kagangalan sang tricycad nga nasakyan ko. Seven Brothers. Oh. Kagang politiko pa kadto sa karirahan sa kabayo city man. Grabe ba? Ginabutong kag sa numero nga city. Siyang magsulod ko sa karirahan. Ang nanabtan ko nga karira mo ang race 7. Oh. Tapos ang tanawon ko ang mga kabayo nga madalagan. Pito tanan. Ay, wow. Kagang isa ka kabayo may ngalan nga 7 to 7. Oh. Grabe ba? Pulo City, no? Ho. Gani ang ginhimo ko. Ginpusta ko ang akon Citymail. Wow! Ote, anong natabo? Nagdaog ka? Perde. Wow! Animal nga kabayo nga gintayan ko. Oh? Ikapito man siya sa
Nagpalumba. Gago! Oy, ala. Nalipat gali si Chutagoy sang iya sunglass ho. Pero mayo man gani. Manhandom ko man nga makasok-sok sang sunglass mo. Aber. Isok-sok ko ni. Kag manaog sa dalom. Piyo nga ngayon gigusin mo. Abe, bebe. Abe. Isok-sok ko na be. Ti daw. Ang ayan gid ko. Bawa. Panano ako sa kagalingon ko. Daw sa artista ko eh. Anay ka bla? Manaog ko sa dalom. Kag mapaduding. Na. Dere ako masanday sa pader. Kuno abi, daw artista man ko. Daw si Coco ni Martin. Matukol ko sa pader para siniyo. Ha! Ang makakita sa akon, makasilingin nga artista ko mo. Hala. May nakita ko nga nagapadulong ang babae, oh. Nagalingas-lingas, oh. Ay, mano ni siya yaman? Wala gid ko palipdan ba? Uy, ato, may pader sa unhan. Ay, may bulag dire? Wala. Mano ni siya man? Nga nagpalapit siya sa ako ng tangan? Ay, nga may bulag pa na diyaman? Hala. Nasaypa niya ako nga bulag. Bahala na Pero kinahanglan. Busi siyon ko ining nagapangutot sa akon hita. Total, hindi yaman ko ni makita Hala. Ginbuksan niya ang iya nga palda. Kag ginabusisi niya ang iya panty. Anay ka bala, ubawon ko na lang ni. Wala. Ginlulos niya ang iya panty. Hala. Kadulom sa nga akong sunglass. Pero mas modulom mga ako nakita. Ay, abaw. Daw agtang sang baka ba?
Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa radyo. Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kadipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa
Provincial Jail. Makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pagantos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa atong panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagligad. Ginsuguran ko na ang pagdala sang bata nga babayi kay Mrs. Robles, kag ginhatagan niya ako sang 5,000. Gani amo na lamang ang akon kalipay. Tungod, makapamakal na kami sang kinahanglanon namon sa sulod sang balay. Samtang, ang iloy naman ni Cherry, 3 kaadlaw na nga nagapangita sa iya. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Halanay, amo na siya sigurong iloy sang bata nga ginkuha mo ay, kaginhatag mo kay Mrs. Robles? Amo siguro eh. Pila ka adlaw na siya na nga nakita ko nga nagalakat sa dalan. Kag nagapanawag sa iya bata nga si Cherry. Kag indi lang siya diri nagakadto. Ginalibot giniyang iban pa nga barangay. Kaluluoy siya eh. Kay indi na niya makita iya si Cherry ya. Kag indi niya magpasugot si Mrs. Robles nga makahalin siya dito. Mrs. Robles, mapauli na ko ya. Mapauli na ko. Maghulat ka lang ah. Kay sugaton ka man diri ni Mrs. Rose. Hindi na siya. Nga wala pa siya makabalik. Mabalik ato siya. Yan ka maghulat ka lang ha. Kag karon sa gabi, magtulog ka sang mahamuok. Kay sa aga, mabalik na to siya ah. Kag mapauli na kamo. Basta. Oo ah, sunda lang ko. Oh, antes ka magtulog, imnon mo anay ang juice nga ini ha? Para ga maghamuok ang pagtulog mo. Oo. Ah, sige na. Ubusa ini. Oo. Ah, sige pa. Ubusa. Ubusa pagid. Good. Naubos mo gid ho. Ah, sige. Magtulog ka na sang mahamuok ha. Kay buwas sa aga, mapauli na kamo sa inyo. Oo. Ah, sige. Bayaan ko na ikaw ha. Hindi na siya makabuktaw. Mahamuok ang iya pagtulog.
Gani, hindi siya makahibalo. Bisan ano pa ang gahon nga matabo. O kung iskandalo sa gwa. Tigulang na nga daan ang akon suki. Kag hindi ako makahatag sa iya sang isa kalamharon nga babae. Nga mabudlay niya nga buntulon. Kinahanglan niya ang isa ka bata nga babae nga wala sang hinalungong. Kundi, nagakatulog lang. Wow. Kagwapa nga bata ini. Oh, bata pa. Kag nagakatulog siya. Gani wala na ako sang problema nga magpangabudlay pa. Kinahanglan nga masugod na ako. Agod nga makapadugay ako. Kinahanglan makalambot ako hasta mag-aga. Jerry, anak ko. Doon sa hindi ako makapati nga matabo ini sa imo. Nakita ka na lang nga patay sa igad sang dalan. Kagula ka na sang bayo. Anak ko, nga natabo ini sa imo. Sino nga wala sang kalagang nagimo sini sa imo? Sino? Ang dumdum ko, naghahampang na kamusang imo mga abyan. Apag ikaw gali, kinahimusla na sa mga demonyo na wala sang kalag. Diyos ko. Tagi masang hustisya ang kamatayon sang akon anak. Tagi man, Diyos ko. Maluoy ka. Amo na lamang ang paghilibion sa iloy ni Cherry. Tungod na sa puwan niya ini nga patay na siya. Sa pagpadayon ko pagid. Vera, ano ang bati-bati mo? Bawsos, nay. Grabe gid ang panalambiton sang iloy ni Cherry, nay mo. Do sa mabuang siya. Hamak mo? Nasapwan na lang niyang iya anak nga patay na. Kaghublas pa ang bata. Kag madabo kuno sang paso, nay. Do sa ginsindutan bala kuno sang hungod ang lawas niya, haw? Kag siguro, nay. Adik gurong nakadakop sa iya, no? Gani nga bata pang ilaging kalitan. Maayo lang. Maayo lang kay amo ina ang ilang agid pa si Bangdan. Gani, hindi gid ako maomid sa bisan ano nga krimen. Uti, nay, nakakita ka na sang bata? Ay, oo eh. May ara. May natandaan ako nga bata nga lalaki. Gwapo nga bata. Kag naga-eskwela ina siya. Timingon ko lang kung wala ang yayaya. Kag amo galing kag magpalapit ako sa iya. Intuon ko siya. Maw, dako naman ni nga kwarta ang akon nga makuha anak mo. Dako naman nga kwarta ini sa aton. Kag ayhan, makasupot na kita sinis ang dako-dako.
ang bata nga lalaki nga ginahandom ko nga makuha. Mistiso nga bata. Bo, kanami sa iya lawas ho. Kung hindi ako magsala, napulo na ini sa katuig mo. Gustuhan gid ini sa mga pedophiles. Pero, may kaupod siya. Uy, hindi. Isa ka babae. Yaya siguro niya inaay. Pero kung makachimpo lang ako, dakpon ko gid ikaw. Dakpon ko gid ikaw kag pangayuan sang komisyon kay Mrs. Robles. Hindi ako maghalin diri Hindi gid ako maghalin diri. Ang iyayaya. Dali-dali nga nagalin. Ay, abaw. Daw ginaugyunan ako sa kapalaran. Karon na, mapalapit ako sa iya. Ari na ako. Ato, di nang imo upo sa swing? Naglakat? Kung gusto mo, iswing ko ikaw? Hindi lang Si Yaya ko lang Si Yaya mo? Ay hindi pa to siya mabalik. Nagsiling siya sa akon nga may kantuan pa siya. Kilala mo si Yaya ko? Oo, kilala ko siya. Amiga ko siya. Nagsiling siya sa akon nga malakat siya. Pero madali lang kuno siya Nagsiling siya nga may kantuan siya. Kantuan niyang iya kilala sa gwa sang kudal. Mabalik man to siya dayon. Ati dali, apason naton siya. Apason? Oo. Nagsiling siya sa akon nga dalon ko ikaw sa iya kung mag-apas ka sa iya. Dali na. Apason naton siya. Sige, maupod ko si mo. Agoy. Nga ni man? Nga ginaguyon mo ko na sa masiot nga kakahuyan, Ara na si Yaya, Oo, ara sa dira. Ay, hindi ko magapod si mo. Ginasilingan ka nga hindi ka mapangin-padlos. Wala na ganin si Yaya ko. Wala si dira. Nadlo ko na yan. Nadlo ko magapod si mo. Nadlo ko. Buye ko. Hindi, nakapalos siya. Lagan ko. Nagdalagan siya. Lagson ko siya. Hindi mahimo nga magpanugid ka sa iban. Hindi mahimo. Animal ka ha? Kakusogin sa imo. Lagson ko siya. Ari, malapit na lang ako sa iya. Malapit na lang. Dakop ko! Ha? Agoy! Buye ko! Hipon! Mga kugano ko. Kugon ko ikaw? Ara, nalipong na siya. Buyan ko siya. Tagpahigdaon sa duta. Ara, nabutan ko na siya sa duta. Hindi. Nadulaan siya sang animo. Ay, ano karon ang buhaton ko man? Pasaanon ko bala siya? Anong himuon ko na sa iya man? Putson ko bala siya? Hoy, ano ina? Hindi, may tawo. Madalagan ako. Hindi niya ako dapat ka makilala. Madali-dali ako sa paghalindiri. Madali-dali ako. Mapauli ako sa balay.
Ano? Jutayan ka lang madakpan, nay? Ay, oo, anak. Jutayan nang ako madakpan. Ano kay kakusog sa bata nga to mo? Nagpalagyo siya. Ginagas ko. Sang madakpan ko. Ginkuga ko siya. Kundi nagluya na siya. Nadulaan na sa sang animo. Kag amo ato nga ginandom ko sa nga dalon pa uli. Pero may nag-abot ka tawo. Kani nga nagdalagan ako pa uli. Hala, basi ko nasundan kanila, nay. Kagdakpon ka diri. Hindi naman siguro, Kalayo na sa to. Hindi na mag-usik sa tinion ang lalaki nga ato nga lagson ako, Hala, may nagapanuktok, nay. Sinoy na? Mga pulis kami. Hindi! Mga pulis ko, no? Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay!
Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawga lang ako sa ngalan nga Pinela. Nagapanuigon sang 22 anyos. Ang akon mga ginikanan, napatay sa aksidente sang salakyan. Gani nga ginkuha ako sang akon tiha, nga manghod ni nanay. Ginpa-eskwela niya ako. Kagsadtong high school pa lang ako, diri ko nakilala si Frances, ang akon best friend, kag partner sa negosyo. Nagpatindog kami sang parlor, nga ginatawag nga Binos. Sang una, kaniwang sa akon, kag ginasunlog ako sang akon mga classmate nga diwende. Kag si Frances ang nagapangapin sa akon. Si Frances, may boyfriend na siya. Apang sang isa ka adlaw, naabdan ko siya nga nagapalang-habok ang iya mga mata. Nag-break sila sang boyfriend niya nga ato sa Australia, sa pagsugod ko gid. Pinela, my girlfriend tagali siya sa Australia. Kag mapakasal na sila kung makapuli siya diri sa Pilipinas. Ano? Sang salo ka lang nakahibalo? Ginsagiran ako sang iya nga kasin. Oh my God! Ako kasi na si Jay? Ang dumdum ko kung faithful siya sa imo? Faithful kung magkaupod kami nga duha eh. Apang kung wala, lain man ang iya nga ginatubang. Pinela, nasakitan gid ko nasakitan gid ko. Ay, nga nahimo man yay na sa imo man. Ay, nga nagibi kaya haw. Nasakitan lang ko kay nasakitan ka man Francis mo. Nawala ka man sang boyfriend. Ano kung wala Hindi gali ako pwede nga makigunong sa imo. Ang kapaslawan mo, kapaslawan ko man friend. Friend, thank you gid Kung ano gid man ang matabo. I-share ko sa imong Venus Ihatag mo lang ang iban kay mami. Hindi gani. I-buy out mo na lang ako Ano? Uy, Francis Hindi ka gani maghambal sa amusina Bisan sa lahog lang. Hindi ka maghambal sa amusina. Friend, mamatiyag ko bala. Do hindi na ako makasurvive sa akong kapaslawan nga ini mo. Mamatiyag ko. Tumapatay na kuya. Ay, gusto ka na gani, tira sige na dali na. Makaon kita sa gwa. Lumsan nato ng imo kalisod sang ice cream. Din nga makadto, nga may dala ka nga malita. Pabakasyon ako kay tita sa Baguio Mabakasyon ka sa Baguio? Oo. Luyag ko nga makalimot. Hindi ako makamove on
Kundirila ako. Ang bugos nga palibot. Makapahanundom sa akon sa kay Jay. Maupod ako sa imo ah. Ano? Kag paano yang Venus? Makaibalo naman magpalakat si Daisy sang Venus. Kag isa pa, hindi man kita magbato dito ah. Updan ko ikaw. Kag sinong makapakot ha? Basi kung makakita ka dito sang manughiwit para kay Jay. Francis, kay na pa kita nga nagalakat. Apang wala pa kita gihapon makaabot sa balay sang tita mo. Hala! Friend! Nagtalang ko! Ano? Ano abi kay kadamo na sang ginbagong lugar nga ini mo? Nagdamo ang building ho? Uti, ano karon yung buhaton ta? Wala nga daan sang tricycle diri oh. Nakatultol ganing hapon sa Pilipinas. Kita pa? Look! May nakita ako nga supermarket. May ari gali diri dako nga supermarket. Uy, amo matuod no? Dali. Masulod kita dira Kapoy na ko gadaan mo. Ate sige dali. Restroom gali diri oh. Masulod anay ako Masulod ako sa makadali. Manghilamos ako. Ate sige Diri ra ako. Mangita ako sang masnak. Ay, salamat. Nagpresko man gid ang pamatsyag ko. Ay, kadtuan ko na si Francis Ba? Wala siya diri? Sa din siya nagkadtuman? Basi ko nagkuha siya sang mineral water. Dito ako makadto hala, may tao nga nagapasaan sang karton ho? Kag mabungguanay kami. Aragay. Hindi. May nagsalo sa akon. Are you okay? Hala. Isa ka lalaki nga nagsipit sang hawa ko. Kagwapo sa iya. Ang iya amimilok. Kalaba kag kabawod. Kag ang bibig niya mapula-pula. Miss, are you okay? Okay. I'm okay. Kung okay ka na, bayaan ko na ikaw, Ate, okay Hala, ato na siya, Amo pa lang ako makakita sang lalaki nga amo sadto ka gwapo. Sundon ko siya, Ato siya, Ginpalapitan siya sang isa katawo, kag may ginpapirmahan. Naghalin siya. Masunod ako gihapon sa iya. Diin ka maghalin. Ay! Sus! Ikaw man lang gali. Ginpangita ako ikaw. Apang wala ko ikaw makita. Nakakita ako sang kilala. Kagintudluan niya ako. Kung diin ang balay sang tita ko. Uy, wala na siya. Hey! Are you okay? Ate, okay lang ako. Dali na Malakat na kita. Ate, oo Kanugon Wala ko man lang siya makilala.
Nagupod ako kay Francis sa pagbakasyon sa iya tita sa Baguio. Apang wala namon makita ang balay sang tiya niya. Gani nagdesisyon kami nga magsulod anay sa isa ka supermarket. Kag didto, nagbunggo anay kami sang isa ka lalaki nga nagapasan sang karton. Apang wala ako matumba tungod may nagsalo sa akon nga isa ka gwapo nga lalaki. Sa pagpadayon ko pagi. Good morning, tita. Uy, temprano ka pa nagbugtaw? Majogging ako, tita. Kung pangitaon ako ni Francis, isiling mo lang nga nagjogging ako, ha? Sige. Pero hindi ka magpalayo sang tuman, ha? Base magtalang ka. Hindi, tita, May nakita akong banas. Kagpakadto ini sa kakahoyan. Ay, may ano ay handira sa sulod man. Ay, masulod ako Sundon kong banas ng ina. Uy, hala. Katahom diri ho. Uy. May nakita ako nga isa ka jutay nga sapa. Kag ang tubig. Matinaw. Kag may isda pa ako nga nakita nga nagalangoy. Mapungkuanay ako diri Mapahuway ako diri. Naabutan ko diri Kag hindi ko na makita ang ginagyan ko kaina. Ay hala. Nagtalang ko. Ay, ang cellphone ko. Tawagan ko si tita. Mamangkot ako sa iya kundi ina ako. Ara yung cellphone ko. Wala sang signal. Ay hala. Wala diri sang signal. Amo gining masadya kung matalang ko mo. Hala. May kulas ako nga nabatian. Oh, Diyos ko. Basi kung may ano diri. Nang silingdaan nga si tita nga. Wala man sang malain nga tao diri. Apang kinahanglan nga manigurado ako. Ari ay. Dako nga kahoy. Kung sino man siya. Mabuka kidang ulo niya. Mapalipod ako sa kahoy nga inawa. Hala. May tao, gid. Nakita ko siya. O hindi. Basi kung NPE ini. Ari na siya, Ara na siya. Nagapalapit na siya sa akon. Ari mo ay. Ari ay. Agay! Umala. Siya? Nga ginarot mo ako sa kahoy, yaw? May problema ka ba na? Ay, hala. Sorry, Sorry, gid. Ang damdam ko kung sino, Nahadlo kabi ako. Ano ka? Natumduman ko ikaw, Ikaw ito nagbunggo sa akin sa supermarket, no? Yes. That's me. Anong ginahimo mo diri? Ginasunod mo ba ako? Wala, Nagtalang gani ako. Ano? Nagtalang ka? Oo. Wala ako makahibalo. Kung nga natabo ini. Nagjogging lang ako kaina. Curious lang ako nga makita kung anong ara sa punta sang dalan nga ina. Kag wala na ako makahibalo kung saan ako makabalik. Pwede mo bala ako mabuligan kung saan ako makabalik? Kung tani, hindi ka magadto sa lugar
nga hindi familiar sa imo. Paano abi kung wala sa makakita sa imo diri? Ano bahaton mo? Kakakakon. Uy, hala. Ato na siya, oh. Uy! Wala tanay, be! Ring ka makadto, man! Ay, sundon ko siya, ah. Ay, hala. Hindi mo pala ako pagbuligan? Amoy ning alagyan pagwa sa kakahuyan. Magsunod ka lang kung gusto mo nga makabalik sa ginhalinan mo. Pasalamat ka gani ka nakita ko ikaw eh. Oh, thank you, gid ha. Pwede bala ako makapamangkot? Ano ina? Ano balang ginabuhat mo diri? Ako? Nagajogging ako diri kada aga. Pero hindi pareho sa imo nga hindi makahibalo kung sa diin ka makadto. Uy, hala. Naguna siya sa ako, no? Wow! Nawili ako sa pagtulog sang iya likod. Pati likod. Kagwapo. Ano ay harang mabatyagan kon? Makus kong likod niya man. Ay, heaven. Alisto! Ay, ala! Dako nga ba to? Kag masandaran ko! Aragay! Aragay! Te? Kasakit sing tiil. Nasakit ka ba na? Nasilingan ka gid nga magtanaw kasi kinalaktan mo. Abi, mag-uyat ka sa akon. Agay. O ano? Makarakat ka pa ba na? Siguro ipaway ko lang nga na isang makadali ang tiil ko. Sa banta ko, hindi ka na makarakat mo. Galing mayo pa siguro, mag-abak ka na lang sa likod ko para nga makahalina kita diri. Oh, matuod? Abhon mo ako? Oo, gani. Sige na, para nga makahalina kita diri. Ate, oo Sige, mag-uyat ka sa mayo sa liog ko, ha? At last, nakakos ko mo ng likod niya. Heaven. Pwede bala ako makapamangkot, liwat? Ano naman, ina? Pwede ko bala mahibalaan ang ngalan mo? Si Jules, Julian kita matutuod ko nga ngalan. Ate, ako naman si Felina, Sorry, Jules, Kadamo sang atraso ko sa imo. Wala sang kaso, Pwede bala ako makapamangkot, liwat? Ano bala, ina? Diin bala kita makadto. Do hindi man ini ang lagyan mga pakadto sa amon. Pagkati ini sa amon balay. Pero hindi ka lang magpalibog. May manghod ako nga nurse. Kapag hibalo sa magbulong sa imo tiil nga natipalo. Okay. Ay, hala. Dalo niya ako sa ila balay. Ay, hindi malain. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, ngaging padala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.